Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Siyudad sa Bacolod, wala sang na-record nga casualty bagod sang Bagyo Odette, pero sa probinsya, 4 ang patay. 5,000 ka evacuees na record sa Bacolod, bulig pinansyal, ginaprepara na sa GSSD. Sa balita nasyonal, 12 patay, 7 missing sa paglasdas sang Bagyo Odette. Mas sobra 1.2 milyones ka COVID-19 o kung 100 milyones ka COVID-19 vaccines na usas sa gobyerno sa vaccination program sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Sabado, Disyembre 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng program. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning Aksyon Eden. Good morning ba? Naka-red sinday ba? O gani naka-yellow. Good morning sa atin sino ka-aksyon. Kamusta Pwede lang ko mo? ka pangapi while kuan kido. Pwede lang kayo naka-talk show lang. Naka-talk show lang, hindi lang naka-newscast. Okay lang man na kay... Morning okay lang na sa. Kay kagapon na, wala kay ka pangapi, kay dosako kagini. Gani man, good morning sa aton mga ka-aksyon dira and 7 days to go until Christmas. Pito na lang kadlaw na ano do wala pa. Wala pa. Ang mga regalo do sa mga ihado ko do wala pa kaabot. Wala pa kaabot. At sukta to sila. Pito na lang kadlaw ay na ano nga. Kasi ka sa ikalimay. Pabto ni pagitya Christmas Day. Sa 28 lang ko no. Hindi man 28 kay actually hindi dulaon tanan na ang sila nga 28 kay kuno intuan na hindi na yan. Hindi na yan. Hindi na intuan na sa Abril na ya. Yes. Prank. April Fools. April Fools. Day. Ang ano yung Innocence Day. Innocence Day na yan. Para na sa aton nga mga niños inocentes. Kag 14 days na lang mag-action until New Year. No? New Year. Excited ka man sa 2022? Hindi pa. Kung ano man. Bata, hindi ko kasi hindi. Ako yung action boy. Dara, balang before Christmas, kung makabati ko sa Christmas song, do kasubo. Pero on the days ng Christmas, okay man. Okay man. Tapos kung New Year naman, So, na Christmas song, no? Subukan ka naman, kaya naman Christmas song. Di kung ka naman New Year naman, ano naman ni man, what's ahead of me? Daw man na bala. Basta kuan lang, think positive lang. Hindi ka lang mag-positive sa COVID. Tani, no, by 2022, mas super hagan-hagan, naging action boy. Maganagan na. Inang ako nakita mo subong bisan sa mga ospital why natasang sa ospital ni Mrs. Sambal niya gapon abang pila na kadlaw nga daw mi isa kabilong case wise ang may na record sila why balasang na admit. Usually may mga symptoms pagpa-swab negative. Wow, pasok. Sana all. Kung sila nga doon matamat na niya contain ang local case, action boy mo. Mata. Wala, kita mo mga kaso, doon so kahapon nga adlaw, may arat na report kung pila lang. Tanan niya.
mo gani na kay tibal sa ulupod lang kita sa pag-away bla. Upo dito mag-away. Upo dito mag-away. Inang Omicron variant, hindi ka muni makulbaan sa Omicron variant niya. Dapat siya makulbaan sa ato. Siya makulbaan sa ato. Kaya may ga-offer na booster doses mo. Nan. Dapat magpa-booster dose na ka. Mukha ka amot sobran isa ka tuig isa ka tuig pa lang ang vaccination, no? Ba February to or March. Diri sa aton? Ambot Sa sa nagsugod ata sa Pilipinas. Oo. Wala pa gid iba ni gapon yan nakapabakuna. Tagay ka damo. Bisan first dose kita mo damo gabot gi bakuna sa ato na iba nagakala-expire na pero ang iba wala gyapon yan Kay mga damo gyapon sa mga kwan mo damo gyapon sa mga undelivers bra. Undelivers. Muna silang mga wala gapati sang bakuna bla. Ate dalun tanan sila sa herd immunity Ha? Okay na? Okay na? So sige, standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa mga balita lokal. Wala sa may na-record nga casualty ang syudad sa Bacolod bangod sa Bagyo Odette. Suno kay Bernadette Montilibano, Administrative Officer 2 sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Gina-check na nila ang mga ospital kag kapulisan kag wala sila sa may na-record nga mga biktima angot sa paglaslas sang bagyo. Nagapati si Montilibano nga bangod sang preparado nga sistema inpatuman sa syudad antes pa ang pagsulod sang bagyo na preparahan ang mga tikang imuon sa tion sang kalamidad. Epektibo man ang ginpaidalom nga preemptive o ginpatigayon nga preemptive evacuation bangod nga wala na budlayan ang mga otoridad sa pagmonitor sa mga lugar nga masami ginabahaan. Ginkumpirmar naman ni Provincial Incident Management Team Head Dr. Zifar Gerhard Kaelian nga 4 ang kumpirmado nga patay kag duhang gina-verify pa kasunod sa paglaslas ng bagyo sa Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Kaelian nga ang 4 ka patay na record sa Moises Padilla, Manapla, San Carlos kag La Carlota. Ang duhang gina-verify pa na record sa Moises Padilla. Sunod kay Kaelian, ang isa sa San Carlos na napatay matapos natumbahan sang kahoy ang iya sininga balay. Sa La Carlota, nadagdaga naman sang dako nga sang kahoy samtang gatukod sang iya sininga motorsiklo. Manapla na lumos ang tuyo ipahigad ang iya sakayan kag pandagat kag sa Moises Padilla naglumpat sang makit-an nga narumpag ang ila sininga balaya. Sa karon ginakuha pa sang probinsyang dugang nga impormasyon angot sa mga napatay. Ang nagdulod sa motor, La Carlota. Sa La Carlota. Tapos isa ka bata sa Moises Padilla, isa sa Manapla, kag isa sa San Carlos. Isa ka sa ang sa Manapla drowning na lumos siya to yung salbar yung iyang So ang data nyo na subong ya Dok, 4 lang gid ang patay. Tapos may duha pa kamo karon nga gina-check sa Moises Padilla man gyapon. Under investigation pa. Bao grabe. Si Dr. Zifar Gerhard Kaelian. Samtang ginklaro naman ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga wala nagkulang ang lokal nga panguluhan sa Bacolod kung pagresponde kapag hatag sang bulig sa Marcelente nga direkta nga napektuhan sang Bagyo Odette ang paghambalan. Inapalaya nga ginhimo ni Familyaran bilang reaksyon angot sa mga negatibo nga komento batok sa karon nga administrasyon. Sunod kay Familyaran, hindi lamang ang mga evacuees ang ila ginhatagan sang prioridad. Gilayon man nga nag-operate ang nagka-CDRRMO sa bulig sa mga volunteers para hawanan ang mga mayor nga dalanon nga napuno sa mga kahoy nga nagkalatumba bangod sa mabasko nga hangin. Doon ang panifamilyaran, nagbulig man ang syudad sa mga personnel sang Seneco para gilayon nga mapabalik ang supply sang kuryente.
Naglambot sa masobra 5,000 ka mga individual ang inpaidalon sa evacuation sa syudad sa Bacolod. Sa inisyal nga record sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, 1,280 ka mga pamilya kun 5,286 ka mga individual ang evacuate sa 17 ka mga identified evacuation centers sa syudad. Sunod kay Bernadette Montelibano, Administrative Officer 2 sa CDRRMO, ang mga evacuate naghalin sa 30 ka barangay sa syudad nga naapektuhan sang bagyo. Sa karon may 27 pa ka mga pamilya ang ginabusan sa 152 ka mga individual ang nagapabilin sa evacuation center sa Andres Bonifacio Elementary School. Samtang sa report sa CDRRMO, may nabilin pa man nga evacuee sa Banago Elementary School. Sunod kay Montelibano, ang mga evacuee sa Banago wala pa makapauling kalabanan na wasak ka mga puluyan bangod sang bagyo. Ginahikutar na sa local government unit sa Bacolod ang bulig pinansyal ng ipanagtag sa mga pamilya nga naguba ang balay bangod sa paglaslas sang Bagyo Odette. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahag ni DSSD Head Pasita Tero nga may 138 ka totally damaged kag 1,155 ang partially damaged nga balay gikan sa 14 ka mga barangay. Makigangot pa si Tero kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia angot sa kantidad nga ihatag apang sa pagkahibalo 10,000 pesos ang inhatag sa mga totally damaged kag 5,000 pesos naman para sa mga partially damaged nga balay. Nag-aapila man si Tero sa mga barangay nga wala pa nakapasa sa apektado nga mga pamilya nga padasigo na ang pagproseso sa niagud marasig man ang pag-release sang bulig pinansyal. Hindi pa ni kompleto, mga 14 barangays pa lang ni. As of the 14 barangays, we have 138 totally damaged houses. Wow. And we have 1,155 na partially damaged as of this afternoon. Ang kabayan sang pahayag ni Pasita Tero sang DSSD. Sa katapusan nga balita lokal, ginapaabot naman ni Vice Mayor Elsie Familiaran nga may hatag nga bulig pinansyal ang gobyerno nasyonal pagi sa calamity fund nga pondo para sa mga Bacolod noon nga lubos na apektuhan sang Bagyo Odette. Sunod kay Familiaran bisan ang lokal nga puluhan sa syudad handa man nga maghatag sang ayuda basta ginapanagutan lamang sang kasuguan. Dugang pa ni Familiaran mas labi nga na apektuhan sang bagyo mga nag-iistar sa kilid sang baybayon bangod hindi lamang ilang mga puluyan ang nagkalaguba. Apektado kag nahalitan man ang ilatag sa ka mga palangabuyan. Dose ang patay, 7 ang missing sa paglaslas ng Bagyo Odette. Samtang masobra 100 milyones ka COVID-19 vaccines na usar sa gobyerno sa vaccination program sang Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat. B. Fukihara, kag kay Sir Martin Aliling, maing aga, of course. Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much for sending 200 stars. Thankful Saturday morning, dira kay out na ang Bagyo. Bisan damo halitan. Actually, out lang siya sa Negros Island, but ara siya sa may Palawan, Subong. Bisan damo halitan, but still thankful nga ang mga families that are safe. And thank you, our ARB, for risking your life to give us an update. Thank you so much, Ma'am Jinky Dalagdon, for appreciating. Emma Alcuela Killstrom, good morning, Action Boy, watching live from Sweden. Ma'am Jinky Dalagdon, greet niyo lang Mr. B-Boy Villasor, Starman, Doc Matt Mayo, Lily King, Mama Lolit Dalagdon, Papa Joe, Karina Villaflor, Aldris John Apil, Al Cherry, Cherilyn, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat. Ay, mga taga DSB, balada, good morning sa inyo, ha? Yes. Sa aton nga mga EFC dira nga mga members. By the way, sa aton gali Action Eden lang atong tungkol sa Bagyo bla kundi nag-postpone kita. Actually, wala tagin cancel, gin postpone pa lang. So sa mga EFC dira aton nga saan nga ito? Sa 21. December 21 kita, ha? The same time? Oo, the same time. The same venue. Yes. December 21, ha? Pabalaan nyo lang kadaan iba natin nga. Kaya iban sumong wala sang kwan eh. Notice mo bala, wala dislaw kay wala isang mga battery, wala mga cellphone. Yes, oo. Kaya matamat pa ang kay sa NGCP, ito daw na may guba. Especially sa gwa sang kwan, sa gwa sang Bacolod, daw damo guro may mga kwan ay, may mga brownout pagyapon ay. Oo. Si Dennis, amusta ka muda sa kwan, San Enrique, San Enrique. Kay southern part, kidan sa Negros mo, si Odette nag-kiay-kiay. Yes. JR Pabalinas, Panagiton, good morning. Tamyaw niya lang, Mamang Jotay Pabalinas, Panagiton. Keep safe always. God bless you all. George Madrid, good morning. Greet nilang ko ng family niya sa Haro, Iloilo, kag family Fajardo sa syudad ng Cadiz. Always monitor dira. Salamat. Pamilya Haropilyo, hindi kayo kapamilya sa Haro. Sa family Haropilyo. Fajardo. Ay, Haropilyo. Gali, abi ko Haro, Iloilo. Nano makuman. Tuyo pa ko guys. I'm so sorry. Kay Andrea Walar, good morning. God Kasi si bless George to lang malun everyone. sa wao niya blang may pamilya ka to sa Haro. Bago lang Wala ko sa kabalo. lalanga ako nabasa. Kaya gapiyong padan isa ko kamata. Andrea Walar, good morning. Stay safe and strong. May kuryente na pero wala pa tubig sa Menlo Phase 3 to Lisay City. Sige lang nga. Bia Jonathan, good morning. Kumpare, ka-Action Boy, tamyan niya lang si Ma'am Vanessa May, of course. Kag Kumara Chike Dalagdon. Thank you so much. Hello kay Doc Matt May and kay Ma'am Van. Yes. Kag, of course, kay Sir Lester Ray Benitez. Thank you Mayo so Lester, much good morning. for sending
800 stars. Wow, gintingob ya. Wow, salamat Sir Lester. God bless you even more. At this point, sa morning oras, at this time, nagakuha ni si Lester, lunch break. Lunch break. Kabalo ka get. Sa Auckland News. Ambal ni Ayes. Ambal ni Ayes. Sabi ko, istoryahan na ka mo. Si Ayes, ambal ni Ayes. Yes. Morning da kay Ayes, no? Si Ayes sa morning iyang asawa. Wala tubig, wala kuryente, wala internet. Dito dayap. Pareho ta. Sige na nga, arangin na. Sama-sama tayo, Pilipino. Muna ang siling nila. Ako nga bago lang ako nag-charge di ako. Galing gabi, wala ko kay... Pero gabi, itanay makadun ako di mga kuwan pa lang, mga alas 11 pa lang. Hindi ko tulog, kainit lang. Gani, ginot. Bisa ano ko gani, katuyo, action boy. Kasi, ginot, gini yaman. Alas 11, gabi galambiyong, bako sa guwa namon, yung galagaw-lagaw, kainit-init. Sige lang. Reyna Aguilar Kabayaw, paliog greet lang ang pamilya Alinsoring, kag Kabayaw sa Maaw, Bago City. Enrique Caballo Subaldo Jr., mga agaman, may Ibanez watching from Romania. Wow. Good morning. Any update sa Kawayan? Magsiling ka, ang Kawayan daw kinamalang away na problema sa kuwan. Kuwan na lang clearing operations, mga gina-preparan lang ang mga ayuda sa mga napiktuhan. Yes. Pero why man sang, hindi dapat magkakulba, no? Dumdama ko ni Dan basta Romania, gani si Nadia Comaneci. Sino na? Ang sa Olympics, na gold medalist nga taga Romania. Nga perfect 10 ginto siya, perfect 10. Nadia Comaneci. Ano to yung Nang kuha ng gasot sa gymnastics. Gymnastics. Nadia sikat-sikat na sa una sang time namon. Way back na ako ang galing mga 1980s pa na. Chimpo mo ito eh. Sige. Mula pero chimpok lang, di pwede chimpo ni si LR. Kita rin duwag istoryana. Gary Dilaterio Acosta, good morning man. Kay Toto Balolot, kay si ETC, and others Yeah. Steffi Marn Laba, baguhaton yung mga kuano kay tungod nga. Oo. Sila hulati sila update. Ate, sige. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginanunsyo naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 12 ang patay kag 7 ang missing sa paglaslas sang Bagyo Odette sa Visayas kag Mindanao. Sa briefing ang pangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni NDRRMC Executive Director Ricardo Hals nga 84,674 ka pamilya nga ginalakipan sang 338,664 ka individual ang gin-evacuate sa Mimaropa sa Region 6, 7, 8, 9, 11 kag Caraga. Gina-validate pa sa autoridad ang report nga may napatay sa Siargao Island base man sa report ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas. Sa inisyal nga report, 6 ang patay na record sa Region 6 matapos atong bansang kahoy kag nalunod samtang 7 naman ang missing. 4 ang patay ang gin-report sa Region 7. Ang Bohol, Cebu kag Negros Oriental nag-eksperyensya man sang power kag signal interruption. Ginpreparahan na sa Department of Social Welfare and Development and Relief Goods kag standby fund dagod di panagtag sa mga biktima sang Bagyo Odette. Sunod kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, 900 million pesos ang standby funds kag preposition goods nga ginalakipan sa mga food kag non-food items. Magluwas pa ini sa relief goods nga ginaprepara sa pila ka local government units. Nakigangot na ang DSWD sa regional directors para sa update sa sitwasyon sa naglain-lain nga parte sang pungsod nga naapektuhan man sang bagyo. Masobra naman sa 100 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine ang nausar sa gobyerno para sa vaccination program sa Pilipinas. Sa vaccination dashboard sa Department of Health, nakadugang sang 866,685 ka nabakunahan sang Huwebes. Nagdala ini sa kabilugan nga 100,13,599. May 55.9 milyones ang nagbaton sang first dose, kag 1 ka milyon ang nakabaton na sang booster shot. Samtang 43 milyones naman sa 77 milyones nga target population ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Ginpahayag naman sa Department of Health nga luwas kag epektibo ang tanan nga mga bakuna batok sa COVID-19. Ginihimo sa DOH ang pahayag matapos aprobahan ang shelf life sang mga bakuna. Sunod kay National Vaccination Operations Center Chairman Health Undersecretary Mirna Cabotaje, tanan nga mga bakuna ginaprobahan sang Food and Drug Administration ang emergency use authorization. Nagapabilin nga luwas ka epektibo sa piyak nga ginpalawig ang shelf life. Ang initial nga shelf life sa mga bakuna gin-update depende sa stability data nga ginapakita man sang mga manufacturers. Hinahinyo karon sang tiglawas sang World Health Organization sa Pilipinas ang mga kandidato sa 2022 nga eleksyon nga mangin ehemplo sa pagsunod sang minimum health standards kag mayara sila advokasya sa COVID-19 vaccines. Sunod kay WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasenghi, kinahanglan sang publiko nga maghalong ilabi na nga may pamahog sang Omicron variant. Tungod sini ginalauban ni Abiyasenghi nga mangin ehemplo ang kada kandidato kaangay na lamang sa pagsuksok sang face mask kag ipabilin ang physical distancing. Nagpaandam naman ang World Health Organization nga maabot ang panahon nga mabuslan sang Omicron ang Delta bilang pinaka-dominant nga variant sang COVID-19. Sunod kay WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasenghi, kinahanglan preparahan ang Omicron variant sa karon nga mat-amat na ini nga nagalaptas sa Pilipinas. Una ging kumpirmado sa Department of Health ang duha ka kaso sa Omicron nga pareho nga gikan sa iban nga pungsod kag naka-isolate na.
Sa katapusan nga bayan sa aton Balita National, liwat ng pahayag ni three-term Senator kag House Deputy Speaker Loren Legarda ang iya suporta sa tatlo kadlaw nga Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days Part 2. Sa karon nga ginahimo ini sa anom ka rehiyon kay nakipansang Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, kag Calabarzon, tubtob ini sa kahapon nga adlaw Disyembre 17. Sa masunod naman nga semana, Disyembre 20 tugto 22 sa himuon ng second round sa National Vaccination Drive sa nabilin nga 11 karyon bagon man agud makapapreparar ang mga lokal nga gobyerno sa Baguio Odette. Sining karon lamang ginasumatar ni Deputy Speaker Legarda sa Kamara ang House Bill 10621 o kunang Special Risk Allowance for All Health Workers Act of 2021 nga nagatuyo ang mahatagan ang kada healthcare workers sa pampubliko kag pribado nga healthcare institutions sang bulanan nga SRA nga katumbas sang hindi magsobra sa 25% sang ilang monthly basic salary nga kag hindi rin ini wala ini malakip sa pagabuhinan sang income tax. Para yon nga ginahinyo ni Legarda ang mga pumuluyo nga wala pa makabakuna nga magpabakuna na. Suno kay Legarda, ang pagpapakuna ang isa ka pamagi agud mapakita ang bayanihan spirit kag suporta sa mga health workers nga padayon ang sakripisyo agud masiguro ang ikayong lawas kag safety sa mga pumuluyo sa pihak sang katalagman nga dala sang COVID-19 pandemic. Good morning, anay dira kay Wendell Abrenica kag kay Najib Gonzalez. Reyna Aguilar Cabayaw man, thank you. Ben Pasbads, salamat man. Mga ka-aksyon ninyo gipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.